Mayong hapon sa atong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta lang sa inyo tanan? Ari naman ninyo kubus nga lagad si Tita Wilma makaupod ninyo sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Kamusta nga itong panyaga dira? Gani samtang kung ano man ang ginahikot ninyo dira, nagapulo panghimos o kung nagapahunay-hunay man, naga-relax-relax, ari lang. Magaupdanay kita. Tub-tub-tak na alas 3 sa karon iya nga hapon. Kag syempre man, aton man pagpangamusta sa aton sa ni mga elderly, no? Sa aton mga seniors. Kamusta ang panyaga? Pangmusta man ang pamatyagan kag kamusta ang kainiton kag kapang sang panahon. Bisan nga nagatulutalithe kag bisan nagatupa-tupa man ang ulan. Ay ho, amo na siling naton ay halalungan gid na wala sang malain sa tao nga nagahalong ina nagapakita nga imo ginaproteksyonan ang imo kaugalingon. Gani relax lang ka mo dira sa may mga sulugaton karon dugay-dugay nga mga estudyante sa eskwelahan pa kondisyon anay relaxing alit isa ka oras kag tunga kag maghulag na naman at least bisan paano may energy ikaw kag may energy man kami. Bantayan karon dugay-dugay. Magabasa si Tito Wilma sa atong sulat sa sininga hapon. Nga itong letter sender ang aton tagpadala sang iyang mensahe sa aton sa ni Facebook account. Isa ka asawa. Asawa, may kabataan, nagaproblema sa iya bana. Natungod sa ano. Kay daw naga-wonder siya bala. Nga mo sinaman. Ano inang ina pa mangkumuto? Ano ina siya man? Hibaloon ina karon siyempre. Kung anong ginaproblema sa asawa, natungod sa iya sinibana. Updan man naton ina sang inyo nga mga mensahe. Of course, sang inyo man nga mga suggestion nga mahatag sa iya, suporta nga magpabakod sa iya kag maka-inspire sa iya, kinahanglan lang na naton sa aton mga kabataan, ano? Wala balasang malain kung mag-share kita sang aton sa ni mga opinyon na tungod sa nagakatabo sa kabuhi sang aton isig kapareho. Basta mga maayo lang, hindi lang tayo manghalit sa iban. Paamo ka na. Hindi lang tayo manghalit sa iban, kundi magbulig kita, kag mangin kabahin kita, inspirasyon sang ila sini kabuhi. Ara lang ang aton sa ni text hotline 0963 7570874. Again, 0963-7570874. Na, dira nyo padalang inyo sini mga mensahe. Kag, dira man ninyo karon mga matugda nyo, dira nyo padala, kag magluwas man dira nga aton mga naka-online nga mga kauturan, sa mga naka-online na aton nga mga kauturan, dira baagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. May chat room kita dira, no? Para man sa inyo mga personal man nga greetings kag inyo man nga mga opinion, no? Sa mga matalakay kag maistorya ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon. Magluwas sa sulat nga aton man pagabasahon, ara man ang aton tag sa zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Sa nasiling na naton kalingawan taniya tanan, no? Sa adlaw-adlaw man nga tanan, Lunes tubtob Sabado, kag wala ko yan nagasiling nga ang horoscope nga ginahatag ko tuod na para sa inyo. Kung matabuan, pasalamat kay enjoy lang ning aton sa mga ginaswerte. Wow, congratulations. Magasiling ko na kung gisa mag-message sila, sana all pa mo ka na bla, no? Pero ina gamay lamang nga bagay pero ginaapresyar kag aton man ina ginapasalamatan, ha? Okay, aara lang kamo dira kay ari man diri si Tita Wilma, ha? Okay lang na siya kag kun pwede pa lang malike naton kag ma-share ang This Is My Life kay ina iya makahatag man kalingawan sa iban naton nga mga kauturan, mga abyan ninyo sa Facebook, abyan sang abyan ninyo na nga tumon sa mga malayo nga lugar hindi malabutan sa ngaton pagpangalaga diya sa kahanginan. Pwede nyo na malike and ma-share, especially kung mga may Facebook account sila. Pwede ninyo ma-share ang Action Radio Bacolod kay ara man dira tanan ang mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Pag-like, pag-share lang nan.
Kag mga matahom neton nga mga drama halin sa aga tubto maghapon. Ako yagi adlaw-adlaw ko na ginasulit sa inyo kay ina makalingaw gid sa inyo nga samtang may ginahikot kamo dira or nagapulo pa huway kamo, may pamatian kamo, ilabi na ko naming inyo nga data or internet connection. Ang inyo sini internet access dira sa inyo balay. Kag magluwas man na Tita Wilma, mga dalagko man nga mga balita pero abi ninyo pwede man kamo bala makabisita sa website sa Action Radio Bacolod. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph nan. Kag sa YouTube man, kung naanami inyo internet access, kadto ka mo diba sa YouTube sa inyo TV kung nakakonect. Search nyo sa YouTube, Action Radio Bacolod Live na kay tiop na naigita na kag sa iban man namon nga mga public affairs program. So, padayon man si Tita Wilma, bawal makayuhuman ako, hindi kayo nagka-interest, may nagtugda to kahapon, bless ang gin-share ko sa inyo na tungod sa mga pagkaon para sa mga kalalakinan. Tita Wilma, yaway gid pagkaon para sa mga kababaihan, mga anak mo, dayon gid abi ninyo sabit bala mo na. Pero siling ko try ko kung makahatag ako sa mga manamit man nga mga pagkaon, healthy nga mga pagkaon para sa mga kababaihan, ilabi na sa mga nagaedad-edad or sa mga wala na nagahuben kundi nagadugang lang ang aton siniedad. Kabalutan na ana. Subong pagkaon naman para sa mga kababaihan ang iplastar ni Tita Wilma sa inyo. Gani mga kababaihan, sulong, pamati, kag ipagkit-gid sa inyo pamansaron kay ini nga mga pagkaon makabuligid para sa inyo. Na, di bala? Kinahanglan naton nga mga babae, kinanglan tagid ya may calcium ta sa aton mga katulanan, may ara kita iron sa dugo kag antioxidants nga ina pangondra sa cancer, di ba la? Pero magsuwan say calcium sa katulanan kay kalabanan mga babae osteo, di ba la no? Sa osteoporosis sa lain-lain nga parte sang imo sinilawas nan, pero kadamo-damo na nga klase sa osteoporosis ang may eksperyensya naton. Pero ano ba lang mga pagkaon tawi nga makabulig sa aton nga mga babae? Una-una, gakaon ka tangkong, hanan. May tanom ka nga tangkong. Kung ang tangkong makita lang naton sang una, no? Or yes, sang una, gid man makita ni tawe mo. Ang tangkong makita mo lang sa may mga kanal, sa mga basa nga lugar, bisan sa mga kampo dira, na nga wala man panghilamunan, amo ning nagaulan-ulan, amo ning manami gid nga tangkong, kay amo inang native nga tangkong, di ba? Ang tangkong masustansya ina nga klase sang utan kag kinahanglanon naton ina nga mga babae. Kay gani, may ara siya ginaangkon nga nutritional value, tama gid kataas, kag rich in antioxidants siya. So makadako gid iya bulig sa aton, no? Maayo siya nga kuhaan sang vitamin A, B2, na vitamin C kag potassium, calcium, kag nagaangkon man magnesium, manganese, folate, iron, calcium, of course, na-mention ni Tita Wilma, kag potassium. Ang flavonoids kag antioxidants makita na naton sa ari pagkid. Pagkakuha kita sina sa tangkong o kung spinach, di ba, no? Ilabi na gid ang antioxidants nga beta-carotene. Hindi mga kababaihan, kay man, paamo, kinabla. Suno sa pagtuon nga nabasahan ni Tita Will, mga gusto ko man i-share sa inyo. Na? Makabulig ini, pangontra sa madamo nga klase sang cancer, kalakip na sa breast cancer, prostate cancer nga sama-sami sa mga kalalakinan, kag ovarian cancer. Na ang tangkong nagapabaskog man sang aton lawas, sang aton ikaayong lawas, kag syempre nagapabaskog kag nagapasanag sang aton panulukan, sang aton mga mata. Kag araho kaon kag ginipermitang kong kay may ara siya anti-aging properties nan para hindi dali iya magulang. As mentioned ko kahapon, I'm sorry, nga kung ang mga kalalakinan dapat magkaon sa mga matambok nga mga isda, pareho sang ano to hambal ko kahapon tito ining ginahimo sardinas, bangros, tangigi,
tuna, guno nan. Ano pag nga isa to na mention ko kahapon, ay pwede man na gali sa aton nga mga kababainhan kay kuhaan man naton omega-3 fatty acids, di ba? Kag partikular nga duha ka klase sang kilala iya nga ano, inang DHA. Now, DHA kag EPA, amo ng omega-3 fatty acids. Ang EPA is PA, ang DHA amo ng docosahexaenoic no? Docosahexaenoic acid. Kag ang EPA mo ng icosapantonic acid. Nami gina siya nga omega-3 fatty acids para sa itong lawas. So magkuha tayo na sa mga matambok nga isda. May importante man ina nga papel sa itong lawas. Kag may ara man siya very important role sa itong body cells. Nagabulig man ina para nga maproteksyonan kita. Maproteksyonan kita against sa heart ailment. Balatian sa corazon. Mga malikawan mo ang stroke, ang hypertension, depression. Pagpalanakit sang imo nga mga katulanan sang imo mga joints. Rheumatoid arthritis na. Amo na gani, amo na. Sila sa karon kita mo subong mga huben pa may mga ginabatsyag na ay kay nga wala sila kalaon wala isda ay mga anak. Ano mentionan ko man kahapon nami galing mga beans, munggo sa atin ikaayong lawas sa mga babayi nami man siya na. Kay nga ang beans, ang munggo may manubo lang siya iya nga fat content. Isa ka maayo ina nga ginakuhaan na doon sang protein kag fiber. Fiber na kinanglanggit. Kag, yes, makaangkon kita proteksyon. Batok sa heart ailment kag cancer sa breast na. Ang mga beans nga ina makapabaskog man sa aton nga mga babae, especially sa mga hormones naton nga mga kababaihan. Amo na kung kisa mga mani, munggo, ina mga beans nga mga ang iban nga mga mixed nuts pero ang mas nami gali inang mga wala oil na mga roasted lang. Kamatis kag sandiya ay aggali pagali no. Ang kamatis kag sandiya powerhouse nutrients na makuha naton sa mga mapulang nga mga prutas. Kay nga lycopene ang lycopene isa ina ka-effective nga pangontra sa cancer sa breast sa mga kababaihan kag sa prostate cancer naman sa mga kalalakinan. Abi nyo mga lalaki gina-ignore nyo lang na pero kinang ay sigwe ko kadali about prostate cancer. May istorya ko bala nga isa ka medical expert, isa ya ka licensed doctor, no? About sinang prostate cancer gina-advise sigid sa iton mga hubines sa karon, no? Sa mga bines naton sa karon kabalugid kita hindi na sila mahilig magsuksok brief kay nagahugot kuno sa ila dire igot-igot sa ila hita to mention the term no pero insakto na siya tito no mahilig sila subong boxer shorts na nga nagataboy ang ila sining sex organ kag ang ila hindi siya gali manami kay isa ina sa mga rason sa ulihi hindi nyo pa na mabatyagan subong. But time will come kag inyo ma-realize nga ay sakto tugulingin muno ni tawe. Ay sakto galing hambal ni nanay ni mama or ni tita da. Kundi ka mo mamati mga anak tandaan yung pag hinulsol ara gid sa uli wala sa unahan, di ba? Okay na siya Tita Wilma. Ano pa gid? Ang gatas pero kinahanglan ang gatas kung mag-inom girls women na Tita Wilma ay kinanglan mga low-fat milk na mga low-fat milk ang imnon importante gina sa aton mga katulanan importante kay rich in calcium iya ang gatas vitamin D makabulig man sa pagpahagan-hagan sa peligro angot sa osteoporosis na kag importante man tungod nga makabulig siya pahagan-hagan sang risgo na tungod sa diabetes, ang multiple sclerosis, kag ang mga bukol-bukol sa inyo sinidughan, colon kag ovary. Ang isa pa gid Tita Wilma broccoli, no? Broccoli kag cauliflower na nagabulig man ina nga mapunggan ang paglapta sang cancer sa inyo lawas sa mga cancer patients naton. Ang green vegetables nga ina, may flavonoid na siya or
ginatawag nga Kaempferol. Yes, so may protection kag benefits batok sa ovarian cancer. Kag syempre ang broccoli naman, rich ina siya sa iron kag folic acid. Kaon gid broccoli. Kung ilabi na kung ikaw nagabusong, kinanglan kaon kagid. Kay nga nami ina para sa imo nga makapadugang sa imo hemoglobin kag makontrol ang peligro nga magka-anemia ikaw. Kag syempre isa pang avocado. Wow. Ang avocado rich ina siya sa folate acid. Healthy ang iya ginaangkon nga monounsaturated fats. May adap pa siya vitamin C, vitamin K, kag dugang nga vitamin B, potassium, kag iban pagin nga mga minerals na avocado, rich sa phytonutrients, makabuling nga protektahan ang aton mga kabataan, ang mga mahalitan pagin nga mga cells sa ikaayong lawasnan. Mga kababaihan, inyo na nabatian hang foods nga para sa aton nga makabuligid, avocado, broccoli, kag cauliflower, kinanglan inom kagid gatas, pero kinahanglan mo low fat na kamatis, kag ang sandia nan manamit gid ina, kag mga beans, any kind of beans, monggo pagid especially na mga fatty fish kinahanglan mo man, kag syempre ang tangkong baw. Okay, ay pila lang na sa mga informasyon nga aton man na share sa inyo nga masiling bala naton hindi na tanay magastos ng sobra-sobra sa manamit nga pagkaon nga nakatagatag sang problema, kundi aral lang sa aton palibot, kung pwede pa lang, right? Yes, Tita Wilma. Alas 2:05 na Action Radio, Philippine Standard Time, aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Hindi gin man naton Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gina na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Okay. Sa mga naka-online, hi and hello. Maayong hapon lang dara sa inyo. Good afternoon, Ma'am Wilma. Have a blessed Wednesday.
God bless everyone and more power to ARB. Ma'am, thank you, gid ha. Emilia po niya, mamuil masugaton, ariling ko sa Grandville 1. Mayong hapon lang. Salamat, gid ma'am. Kag salamat man for sharing sang imo man nga sitwasyon. Ida Ramos dan sharing, madam. Thank you, gid. Shout out lang kay Mayrene, hambal ni Emilia Punia. Mayrene Terubalias, Rima Bailon, Cervantes Terubalias, kay Romeo Delfin, Curve. Mayong hapon, salamat man. Janelo Canzino, labot kami diya, Tita Wilma. Musta kayo dyan? Diin kamud. Malabot. Janelo Canzino, malabot. So sila kunuya. Yes, tungod sang aton sining internet access sa karon di bala. Inday Blanza, kumusta man? Salamat gid. Kaon lang sila tinula para malakas sila. Janelo man. Hindi kami ara pero no nga mo sina inang mga healthy kag inang ara bala sa mga talamnan kay tinlo na iya. Juvie Menares, good afternoon. Tawil mo palihog language ka sabayaw ko kay Nelson Teruel. Happy 60th birthday today. Sang Barangay Tangob, God bless you and keep safe always. Evelyn Sinaon, wow, welcome to the community. Nelson Teriel, happy 60th birthday. Wow, Tito Wilman is looking you po, buyag, Ma'am Virgia. And good PM, happy listening naman kami diri sa may Salin Homes. Yes, Ma'am Thelma Iguico, good afternoon. Kay Lydia, kay Bibing, kay Jennifer, kay Mercy, kay Grace, kay Maricel Salas Alegre. Yes, likewise, Ma'am, stay healthy always, man. And God bless you and your family. Thanks for the prayer and for the love. Okay. Tamyaw lang ko, Tita Wilma, happy 20th birthday. Jan Pagapang Fernandez. Bata ni Kap Brenda Fernandez sa Barangay Libas, Isabela. Salamat gid. Halin sa Ismaya family, kag Mandaluyo family. Hasta lang ko, Dana, balikan talang kamo karon ha? Okay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kumpos nga eskwela.
primary kag secondary ka na. Or, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umanakit. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to, nogid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po tutugan ko balala. Di siling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatubo sa iyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubon, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang ito na sulat nga pagbasahon sa karon padala ini sang isa ka asawa, ang hambal niya taga Negros lang siya. Na? Nagapatawag siya sa ngalan Brenda. Kag ang kaundan sang mensahe ni Brenda nagasiling, Dear Tita Wilma, kumusta lang una sa tanan nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Abi mo tita, lipay na ko mamati sa adlaw-adlaw nga tanan. Nagapamati gid ko sang This Is My Life, kag nanamian man ko sa mga advices mo kag sa mga suggestion nga mabatian ko halin sa mga listeners. Abi ko bala tita, mangin listener na gid lang ako sa programa. Tungod, wala man ako sa mabugat gid nga problema. Gali kay maabot ang tiyempo nga mangayo man ako advice sa inmo. Tawag lang gali ako kay Brenda sang Negros, palihog lang. Kagang akon idangop sa This Is My Life, amo ang sitwasyon nga nadiskubrihan ko sa akon bana. Problema ini para sa akon, Tita Wilma. May illegal nga transaksyon gali ang mana ko sa iya ginaobrahan. Amo na nga kung kaisa nagakatingala ko, nga daw kadako sa ginahatag niya sa akon nga kwarta. Nga indi man dako gid ang income sang iya ginatrabahuan. Nakabatsyag na ako sang kahadlok, tita, kag nabalaka ako, kay basi bala madakpan kag madiskubrihan ang tanan, kag maulamid siya kag mapriso sila tanan. Ang ginhimo ko gintiming kuman, nga pamangkuton siya sa ako na diskubrihan, pero wala siya mag-ako sa akon. Pero asawa ako, Tita Wilma, kag nagapangibabaw kid ang ako na batsyagan. Hindi mapahamtang ang akon pamansaron, kag ginabudlayan ang akon balatyagon,
halinsang nadiskubrihan ko na tungod sa bana ko. Gani nagsulod man sa pensar ko nga ipadala ini sa This Is My Life, mangayo ako sang naga kadapat ko nga himuon para nga untata na sang bana ko ang ginahimo nila antes pa manginulihi ang tanan. Paano na lang kami kung wala siya? Paano ang buwas damlag sang amon duha ka mga bata? Diri lang kutob, Tita Wilma. Salamat gid ang nagatahod. Brenda sang Negros. Okay, sa itong tagpadala subong nga hapon sang kabahin sang iya kabuhi, ilabi na sining mabugat nga problema para sa iya na tungod sa iya bana. Na? Sa imo Inday Brenda, una-una sa tanan, madamo gid nga salamat kag maayong hapon. Na? Salamat man sa padayon nga pag-upod diri sa This Is My Life. Kag salamat gid sa pagpamati man sang amon mga matahom nga mga drama kag madulong nga mga balita. Suno sa imo, nagakalingaw ikaw, nga mo man na makahatag kalipay sa inyo dira. So, salamat, gina-appreciate ginani ni Tito Wilma. Okay, sa imo Inday Brenda, na mabugat kag kabudlay, na mabugat kabudlay ang imo sininabatsyagan na tungod sa imo problema sa karon, bisan sino man siguro nga asawa. Ilabi na kung nagapangibabaw ang imo pagpalangga kag paghigugma sa imo bana. Na? Nag-attempt ka na nga may istorya siya sa nadiskubrihan mo, pero deny niya ang tanan. Feeling ko pwede pagid nga magtilaw ikaw, isa pagid. Nga masugilanon mo siya sang maid-id. Ha? Sugilanunon mo siya sang maid-id na tungod sinang concern mo sa iya. Ha? Pero antes sang tanan, inaya masamigi na ang ginahambal ni Tita Wilma. Basta may problema, may solusyon, kag kung paano naton maangkon ang solusyon, kinanglan pamansaran man naton. Kag kinanglan magpangamuyo kita, kag mangayo kita sang guidance sa iya, nga tuy-tuyan niya kita. Hatagan niya kita sang kaalam kung paano maintindihan, kag kung paano maintindihan sang aton gina-eksplikahan ang aton concern para sa ila. Ha? Ang pagpangamuyo sa nahambal na ni Tita Wilma Inday Brenda, makagagahom ginaiya above all. Nasa tutuod lang. Wala sang may makatupong, wala sang may makalabaw. Ha? Kay kung magpangamuyo ikaw, nagatamod gid ang mahal nga Dios sa imo, sa aton tanan-tanan. Kung anong nagakatabo sa aton kabuhi. Kung bala ano kadako sang problema nga imo gina-eksperyensya. Bala makabig pa nga nagapaninguha ikaw kag wala ka nagakadulaan sang paglaom nga may Dios ang kalibutan kag kun ara pa balang imo sinipagsaling. Isa ina katalaksan sa aton tanan. Indi lang sa imo, indi lang sa iya, indi lang sa ila, kundi sa aton tanan-tanan nga gintugas ang mahal nga Dios. As mentioned ni Tita Wilma, wala ina sang kasulbaran kung hindi mismo magdesisyon ang imo bana. Na? Pero kung panumdumon, tama ka budlay, tama ka komplikado, na? Kung magbuhi siya, na? Pero wala balasang malain kung ikaw mismo sa kaugalingon mo, makitaan mo ang imo kaugalingon nga ara sa sitwasyon nga hindi na among ginahimo mo, depende sa imo ang pagsakripisyo lamang mabag-o ang tanan kag mahinulsulan mo ina tanan. Kinanglan mangin preparado ikaw sa tanan-tanan nga mangin konsekwensya, mga mahimo matabo in kaso por kaso. Ako na batyagan ko ang balatyagon sang isa ka iloy. Balatyagon sang isa ka asawa kung amo na sining sitwasyon. Hindi nila hog-lahog. When we say illegal activities, why ko kabaluay mo man gin-mention kung ano ina siya, pero naghambal ikaw
nga kontra sa layi. Na kontra sa layi sang tawo na di kadamo sang nagahampang sa paminsaro ni Tita Wilma, hindi na ko na iya mangusisa kang mag-id-id pa sa imo, kundi since nga nahibaluan mo nga sa laina, dako ang imo papel nga hindi gid pagpabayaan ang imo bana. Na? Istorya ha sang maayo ang bana mo, ipaintyendi sa imo, ha? Ipa-intyendi sa imo. Ipa-intyendi mo sa iya. I'm sorry, ha, Brands. Ipa-intyendi mo sa iya. Nga in kaso por kaso kung anong mga matabo. Ha? Sino ang maantos? Sino ang maapektuhan sa tanan? Siya? Kamusang kabataan? Magubagid ang inyo kabuhi. Di ba na? Ipa-intyendi mo sa iya. Paintyendi mo sa iya nga may balatyagon na nga kun in kaso por kaso kun mabuko kamo sa inyo nga mga hindi nami nga mga transactiones sa diin involved ikaw dira, hindi pwede nga hindi ka maulamid. Natural lang ina nga magbatsyag ako tungod palangga kanamon sang imo duha ka mga anak. Hindi pa yaulihi ang tanan. Ang tanan may pagbago kung gustuhon gid naton sa aton kaugalingon. Kung may posibilidad pa lang nga maguntat sa trabaho kang mangita sang lain, pwede man. Hindi gani, ano man, magsiling siya bing hindi yan na masarangan nga himuon, kay basi hingabuton siya. Kag pamisaron niya nga maulamid tanan-tanan sila sa iya ginaobrahan. Kung amo sina matry ka pagid effort sa iya, pa-intyendi mo pagid sa iya, nga tibasi pwede pa man lang nga maghalin kita dere na sa sini nga lugar, mangita kita sang lugar nga sa diin safe ikaw kung may mga pamilya kamo sa mga malayo kag magpakalinong kag mga buhi sang simple, pwede na siya, no? Para nga makalikaw. Kag kung makasaylo ka mo, mangita siya trabaho nga makalakat siya sa iban nga pungsod. Mangin OFW siya, pwede man ina. Ipa-intyendi mo lang sa iya ang tanan nga bagay nga malain. May pinalidad. Ang tanan nga hindi maayo nga ginahimo, may kabayaran. Kag ang tanan nga mga sala nga ginahimo, kag ginatinguhan nga mapabago, kag magbago sang lubos, may padya ikaw nga mabaton. Amo lang na siguro ang akong matugda sa imo inday, Brenda, kay ti when it comes sa legalidad bala, kag illegal, mabudlay, wala mo dirigin tumod kung ano ina nga klase sang negosyo na. Pero sa tutuod lang, wala sang pinakamaayo naton nga himuon, kundi nga pangamuyuan naton ang bana mo. Magpangamuyo ka mo sang imo mga kabataan, nga marealisar sang bana mo nga sala ang iya ginahimo. Anhon nyo inang mga manggad nga ina, mga material nga bagay diri sa kalibutan. Kung ang ending sinawasak ang inyo pagpangabuhi. Guba ang dignidad, ang pagkatawo. Pati kabataan maapektuhan. Ano na lang ang matabo sa ila sa palaabuton. Hindi imposible ang pagpangayo sang bulig. Kung may pangayuan ikaw sang bulig, ginikanan niya, nga ginapamatian niya, o kung may utod siya nga ginapamatian niya. Nga hindi man bala bulgar kung maghambal, kay ini nga mga hitabo, no? Pwede niya, mga hitabo sa kabuhi naton, pwede niya maistoryahan sang maayo, pabatyag sa natungdan para siya maatagan, kag mabag-o niya ang dalagan sang iya kabuhi. Wala sang imposible dira. Amo lang na ang matugda ni Tita Wilma sa imo inday Brenda. Nga hambalon mo gid siya, samtang hindi pa ulihi ang tanan, kag pwede pa makahimo kita sang maayo nga pamaagi nga makapabago sa dalagan sang aton kabuhi, himuon naton. Kay tama gid kabudlay. Kay nga hindi naton nya matindugan, kag hindi gid naton mapatadlong ang sala.
Kung magsiling sala, sala gid. Na, di ba la? Kung illegal, hindi na siya pwede himuon nga legal. Kay magsiling ta nga illegal, lubag ina or lapas ina sa kasuguan sang tawo. Na? Kung sino man siguro sa aton kabalo ka nga illegal ginahimo mo, padayunon mo. Kung mapaintsindi mo sa iya ang tanan bilang asawa kag bilang amay sang iya sini mga kabataan, kabay pa nga maintsindihan kaniya. Kung ginabudlayan siya, upod ka mo nga magpamilya sa pagpangamuyo sinatanan. Iampo sa mahal nga Dios kag magpangamuyo, magpangayo sang guidance, kag tuytuyan kung ano ang dapat himuon. Kay ang Diyos maalam. Masiling ka lang nga mag-pray ka, syempre, mangamuyo ka, hugot man sa balatyagon mo, wala man tawi ga sabat. Of course, hindi man na direkta nga magsabat ang Ginoo sa aton ginapangamuyo, di ba la? Kung ang aton pagpangamuyo, hugot kag tampad ikaw sa imo pagpangamuyo, kabalo na siya, mangita paagi kung sa ano kag paano ninyo maangkon ang problema sa inyo kabuhi. Kay nga wala man di why di sing may makaluwas sa amo ni nga mga sitwasyon, tanan kita may tagsa-tagsa ka problema. Nga kung kaisa bala man simba do sobra-sobra do hindi ko na giniya makaya man. Pero abi mo bala kung may mabatian ka nga problema nga gina-share sa imo nga ay Ginoo ko bisan paano gali ka budlay sang problema ko sobra pagid gali na makahambal ka sina kun imo makitaan kag masalapuan ang imo kaugalingon sa iban nga mga sitwasyon. Gani sa imo Brenda, magpangamuyo gid updang kabataan mo para sa kasanagan sang pensar sang imo sinibana para sa palaabuton sang inyo pagpangabuhi upod ang inyo duha ka kabataan. So may damo gid nga salamat sa imo kag kabayng ang mga palangga naton nga mga tagpalamati ibanda guro maka-relate man I think kag kun may mahatag kamo nga maayo nga mga suwestyon nga makabulig man para sa aton letter sender, buligan naton siya nga inang sadiin bala makahatag sa iya sang ideya kung anong mga dapat niya himuon nga makabulig man siya sa iya sinibana na ara lang atong text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874 kag ara man ang aton sa ni chat room na pwede gid ninyo dira mapadala na okay alas 2:31 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Tuto Dennis Richard Tiboro, mamayong hapon. Yes, ara man si Inday Homa Lumina. Good afternoon, salamat man kagkay. Yes, Miss Margie Haniva March. Good afternoon, salamat again. Ang mga greetings nyo online na, dugay-dugay balikan ko. Pagkatapos man, simpili ka mga importante nga mga commercials. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Okay, hi and hello lang dira, na? Tita We, tamyaw ko lang si Mando Madera. Si Mando Madera sa Madera Store diri sa Abuanan. Kag utod ko si Lerma Disales sang Luisiana. Insakto na Luisiana Maaw. Salamat gid Carmen Chus Jason Biboso. Okay? Te Wilma, tamyaw ko lang happy 20th birthday. Jan Pagapang Fernandez. Bata ni Kap Brenda Fernandez ang Barangay Libas Isabela. Salamat gid. Okay. Halin sa Ismaya family. Kaga Magdaluyo family. Rodney Ismaya, salamat gid. Angie Francisco, mayong hapon. Tita Wilma, monitor lang kami di asa Don Jorge Araneta Lagson. Sa Maaw, Central, Bago City. Sa may Hacienda, Guba. Mayong hapon lang dira sa inyo. Tatay Eddie, ano ini na... I don't know. Sinang gina-post na ni Tatay Eddie nga ina, no? Pangayo siya, ba may Gcash number pa siya. Ay, hindi ka mo magpadala-dala unless nga confirm ninyo, kabalo kung may mga mahumok ka mo iya sang balatyagon, pero kinahanglan inyo man anay usisaon, ha? Thelma Iguico, yes, salamat gid ko no.
Ma'am Virgie Alpinda, na Manuel Moratilia, good afternoon. Sa kay Rowena Moinares Villanueva man. Kay Cynthia Peñas, good afternoon, Tito Welms. Greet ko lang si Mama Kudaming. Always gina siya gapamati sa imo. 90 years old na siya. Wow! So blessed naman, na. Kay Nanay Dami, kay Mama Daming. Nga mama ni Inda Cynthia Peñas, no? Good afternoon, salamat, Gid. Good afternoon, Ma'am. Ma'am Elizabeth, salamat man. Maayong hapon, Tita Wilma, nalipay gid ko nga nagkita ay gid kita in person. Keep it up. Papasensya ka na the time, sir. No? Nambal ko man ang rason, ano? But anyway, Sir Leo, thank you, Gid. Well appreciated, Gid. Na first time ko na, nga nakatilaw. Amo na gali ang salbaro nga ginatawag. Naba mo ka na. Pero namin daw bingka nga daw. Daw bingka nga daw pandisat. Pero nami siya mananam. So, happy gid kami to tanan. Good PM, Tita Wilma. Monitor lang ko di sa San Enrique, sa may Purok Bantod, Tabaw, Baybay, kay Dindin Soriano, and Mondares family sa Bakong, Bago City. Thank you so much, Tawe. More power in your to your program. God bless po, Dindin Soriano. No? Okay. Greet ko lang mga pumuluyo sang barangay Manghanoy, Castiliana. Okay, salamat, Gid. Abaw. Lani Gario Lamayin. Good afternoon, Tita Wilma. Yes, araman si Sir Flores Barrioga, si Sir Rufino Era Gabino, dira sa may handumanan, madamo gid nga salamat. Jonalyn Edvincula, thanks for the big heart. Yes, karon naman, dugay-dugay, balikan ko ng inyo mga greetings. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Salamat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagpasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagpasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga aga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat din ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag pasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga. Palano, Oktobre 12 na kita, tuig 2022. Nga sa diin, pila na lang ginahulat-hulat, Pasko na 74 days. Christmas Day na. Kag siyempre, sugalaw na ton pagkatapos ang bagong tuig, pila na lang gani, Tita Wilma ba, 81 na lang kaadlaw, ana. Okay, padayon, Joselinda Gonzalez Aguilion, Tita Wilma, from 4J Stores sa Karadyuan, Himamaylan City. Patawil magwit ko lang ang family Pacheco asang sityo kan Tupa, Barangay Buena Vista, Himamaylan. Salamat gid Joel Pacheco. Martin Aliling kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana. Mayo lang da ko nga pagpamati sa ilan ni Mama Mary kag Papa Robert Flores sa Barangay Karulaan. Salamat gid. Dira naman sa may La Castillana, kay Sir Leo Telaban ba, greet ko lang pumuluyo sang Barangay Manghanoy, La Castillana nga nagapamatigid kada hapon sa imo man naming programa bawa. Salamat gid sir. Greet ko man ang team aspirants, padayon kita sa pag-arangkada serbisyo. Wow, puwerte na. Lian Higario lamay, salamat gid. Kag yes, Tita Wilma, sid-ingon tanay ang aton sini-text hotline sa pilaman naton ka mga mensahe. Sa aton text hotline, siling ni ni 4487, hindi na maguntat kay lagson man na sang iya mga kaupdanan. Masubo-subo pamatian pero wala sang imposible kung aton mantinguhaan. I-try naton, try naton ina. Tawems, mayong hapon, greet ko si Mama Corusita Telebrico kag Tita Colyonila. Happy birthday sa iladungan na sila birthday, subong ni Mama Kugid. 60 kag 67 ang ila edad. Damo gini salamat. Greetings from Dr. Family and Telebrico family. 8404. I do welcome to the community, ang mga senior citizen. Okay. Siling naman ni 6989, siling niya, istoryahon mo ang imo ba na, komprontahon mo siya kung ano na notisyahan mo na tungod sa transaksyon, explicar mo lang mga consequences later on.
emphasize mo gid ang future sang inyo kabataan. And pray 6989 sorry utod na utod ba karon pa na guro ang ang iya sininga kasugpon sina tanan. Siling naman ni 2846 mayong hapon lang Tita Wilma sa aton letter sender ahay magpakabakod ka lang pagtilaw lang ina, kaghandaan mo na lang kung hindi siya magpamati sa imo. Hay, may punto man siya. No? Salamat, Gid. Liog Kugwit Family Toga, salamat man sa inyo. Okay, kay Alma Matus, ang punta Playa Bago City, ang nagatamyaw Yolanda Basamante. Okay, God bless and halong yourself, tita. Salamat sa imo 0191. Happy 18th birthday, manang Chloe Jaime, asawa ni nung Tantan Jaime, sang RSB from Bigale. Jeznil, salamat gid 7419 insakto tong pamasa ni Tita Wilma. Yes, okay, antes man ang aton horoscope. Manamyon ay si Tita Wilma sa mga sa ulog sang ilang mga kaadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday sa mga nagasaulog sang ila birthday today, na di ba? O una to happy birthday di na to gani Tita We. Happy birthday dira sa may Isabela, Mami Diana Consolacion. Happy birthday sa imo. Kag syempre man kay Inday Dina Herona na kabalos na si action dyan sa imo. Happy birthday sa imo Inday Dina. Kay Inday Dina Herona sa imo happy birthday halin man diri sa bugos man nga puwersa sa Action Radio. Kag salamat man sang time nga inyo gin-spend diri sa amon. Thank you so much. Kag halin man sa drama department kag Action Radio family. Happy birthday man kay Jimmy Bilonio. Jim, be strong. Kaya natin yan. Happy birthday sa imo. Okay, sa iban pagid naton nga mga kauturan nga nagasaulog sa ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday and God bless you all. Pasalamat gid sa dugang nga tuig nga regalo sang kabuhi sa inyo tanan. Okay, Carl Kenneth Kanyete, mayong hapon lang kuno. Greet niya lang ang mga pumuloy isang barangay San Jose, Ibi Magalona. Madamo gid nga salamat. Ari naman ga-monitor sa imo programa nami man tani padala man sa ngamon story ba? Kay daw nami tani magpangayo ka advice sa imo tita. Obe. Yes, Tito We. God bless, Tito We. Okay, go lang, na? Go lang. Hindi ko man mabasa ang imo account name kaya hindi ko kabalo kung ano nga lingwahe. Hindi ko na kabalo magbasa. Okay na, Tito Wilma, Mary Jo Victorino, Mama Mary kag Papa Robert Flores. Okay. Pamo ka na. Sa Antipolo, Pontevedra, adlaw gid. Alojamiento family, salamat min kag Rodney Ismaya, kayo yung Magdaluyo, kag kay Roda, madamo gid nga salamat. Sa sulod sang tindahan, sa Banwasang Isabela, baw madamo gid nga salamat sa inyo. Horoscope na kita. Kantuan nato ng mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Miyerkules, Oktobre 12, tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra amo ining mga natawo Setyembre 24 tubtob Oktobre 23. Abi mo bala Libra, ma-discover mo karon nga adlaw ang imo kaugalingon nga potential kag kung paano mo ina puslan. Ay go! Kinanglan. Kag ang wala mo madayon nga handong padayon na ina. Kay mahatagan ina katumanan na. Pila mo man ka mga abyan magabulig sa imo nga matadlong mo ang sala nga pananawan mo natungod sa issue natungod sa issue sa paghigugma o kung nahanungod man sa issue sang trabaho. Libra, maswerte mo or maswerte ninyo nga mga numero 7, 16, 30 kag 36. Pink is your lucky color. Yes, Scorpio, mga Scorpio, Oktobre 24 tubtob Nobyembre 26. Magakompormi, magasuporta na gid sa imo ang panahon angot sa mga pagpaninguha mo. Hindi mo nang
ang guwa niya. No? Sa mga tao nga nagapaningwa, especially na sa imo Scorpio kung nagapaningwa ka, suportahan gid na. Kinahanglan open ka lang sa mga suggestion. Isa pa, balik doon mo gid ang ginahalinan mo para nga makalabot ka man sa imo padulungan. Mas swerte nga mga numero sang Scorpio, 2, 15, 27, kag 32. Tangerine is your lucky color. Ayun, nga mga anak mo. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21, sa mga Sagittarian, iduso or padayon na atong plano mo nga palangabuhian nga nagsulod sa pensar mo sa itong mga nakaligad nga bulan. Kay nga may reward nga nagahulat para sa imo. Maswerte mo nga mga numero 1, 17, 25, kag 38. Fuchsia is your lucky color. Katuan naman nato ng zodiac sign nga Capricorn. Yes, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9. Mga Capricorn, manami sila subong adlaw. Kay nga, kondisyon ang dalagan sang ila paminsaron. Kondisyon ng pensar, kondisyon ng lawas. So, kinahanglan, preparar sa pag-atubang sa mga paghangkat. Mga maayong oportunidad, nagamat-amat palapit sa imo Capricorn, gani go for it. 1, 29, 35, kag 40, mga maswerteng nga numero. Gray is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ay, Aquarius, sa imo horoscope. Ay masulbar mo ang kapigaduhon kung pangitaan mo na kung maninguha ikaw nga mapangitaan mo solusyon. Kag kung ano ang maayo nga ara sa pensar mo, hulag gilayon kay makitaan mo gid ina. Maswerte mo nga mga numero Aquarius 8, 19, 28 kag 31. Indigo is your lucky color. Katuan naman nato ang zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces ang mga natao Pebrero 19 tubto Marso 20. Ang mga akusasyon nila or sinuman sa imo kung ginapasibangod nila sa imo, makaangkon ina sang nagakaigo nga eksplikasyon Pisces. Kag may maabot iya nga bagay sa imo pamilya, halin sa iban nga pungsod. Wow, salamat gid. Maswerte nga mga numero Pisces, 5, 24, 31, kag 43. Your lucky color is jade green. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iyang adlaw Miyerkules, gani relax lang ka mo dira. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercial. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk
because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay pa sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nga muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan ang iban nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, makalamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o pon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ubsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Mga natao Marso 21 tubtub Abril 19. Yes, mga Aryan. May masaksihan ikaw nga hitabo karon nga adlaw. Kag tungod sina may matun-an ikaw nga leksyon. Kagari pagid importante bala, no Aryan, pamatian mo man ang ginahutik sang imo konsensya. Ikaw nang bahala, dira. Maswati mo nga mga numero, 5, 17, 35, kag 44. Orange is your lucky color. Ang mga Taurus naman. Yes, mga Taurus, Abril 20, tugtog Mayo 20, do ka ilas ang katawhay sa balatyagon para sa imo amo ni na problema mo nga hindi ka makaangkon sang kalinong sa imo dughan ara suno sa imo horoscope patawaron mo ang tao nga ginakaugtan mo para maglinong ang konsensya mo suno sa imo horoscope Taurian. Mas wati nga mga numero 6, 12, 27 kag 33. Red is your lucky color. Kadtuan naman nato ni mga Gemini. Yes, Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21, ba mapamatudaan mo sa kaugalingon mo subong nga ginuyangan mo lang ang imo panahon? Subong mo yung ma-prove sa kaugalingon mo ay nag-uyang magusang panahon man, pero hindi na naton ato mapabalik. Padayon na lang ang naumpisahan mo nga trabaho, Gemini. 8-13, Jasi 8 kag 26 sa mga maswerteng nga numero. Green is your lucky color. Okay, daligid lang. Impunto stress at na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Aman kag salamat kid, pero tapuson ko gid ang mga zodiac sign. Maria Luz Palacios, okay, salamat. Ara nakita sa zodiac sign nga Cancer, na ang mga Cancer, amo ining mga nataw Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Yes, mga Cancerian, may mga mahimo ikaw nga sala karon nga adlaw, ina kun hindi ka maghalong na may magabisita man nga abyan, may magabisita sa imo nga abyan mo halin sa malayo nga lugar. Paamo ka na bala na? Maswati mo nga mga numero 4, 15, 26 kag 43, moss green is your lucky color. Kadtuante naman ang mga Leo. Ang mga Leo, amo ini mga nataw Hulyo 23, tubtub Agosto 22, baw, Ario. Leo, may mabatian ka. May babatian ka nga intriga nga makapaguba sang imo interest. Never mind, no? Hindi ka magpadala-dala sa sinang intriga. Padayon na iyang imo ginahimo or ang imo ginaplano. 3, Justice 6, 27 kag 32 sa mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color.
Katapusan nga zodiac sign Virgo, ang mga Virgo naman na gusto 23 tubtob Setyembre 23. Okay, Virgo, bili kawin ng mga istorya nga. Ilikawin na mga istorya nga sama-sami mo yung ginahalinan sang inyo hindi pag-intsindihan nay, kag hindi ka man magpadala-dala sang imo pagka-agresibo para wala gamo, ana. Virgo, kulang, chill lang. Mga masuwati nga mga numero 4, 17, 26, kag 42. Turquoise is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw, Miyerkules, Oktobre 12, tuig 2022. Pero antes man si Tito Wilma magtakop dali lang. May isa diri ka pa-action sino man ang nakakita sa isa ka plastic envelope color pink, may unod nga mga papeles, importante gid nakatama. Palihog lang uli sa kaya misplace kuno sa iyabana na pwede ninyo madulong lang kuno sa ground floor sang regional hospital o kung hindi gani nabilin ina sa dak sa mga papeles may ngalan ina dira ni Almond Atamosa, ni Marie Margaret Atamosa kay Rachel Toy Hermosa. Sino man ang nakakita, palihog lang tawag o kung mag-text sa cellphone number 0910-104-3184. Importante gid nakatama, madamo gid nga salamat. Ang nagapa-aksyon si Rachel Toy Hermigos, no? Hermigos ini, yes, oo. So, salamat, kid. Sa siningabahin, si Tita Wilma magapaalam na sa itong sinipagpangalagad karon niya nga adlaw. Pero antes man, ang itong ay Bible verse of the day. Halin sa Romans chapter 14, verse 11. As surely as I live, says the Lord, everything knee will bend to me, and every tongue will declare allegiance to God. Sa liwat may damogin nga salamat. Mayong hapon sa inyo tanan. Yes, Sir Alex Montesa, okay lang. Standby na sa matang mga drama mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!